balay, naga-relax sulusandig higda-higda sa ila sini kung hindi di ba bangko or nagahigda sa ila sinihiligdaan op the night kita tub tak na la stress op the night kita ni Tita Wilma tub tak na la stress sa siniya nga hapon Abril 26 tuig 2022 nan paamo kay na bala. Pero kamustahon anay ni Tita Wilma ang aton paniyaga. Ang sudan nyo paniyaga diri sa amon o si stasyon, ang amon chef si Action Jones. Nagluto sa anong Action Jones? Puchero. Wow. Sagad na siya sa presentation kadahom. Maganyat kagid kay magkaon. Kamoderaan no ang inyo diragin sa luhay. Ha? Okay, pwede na ito din naman share sa siningapon para lingaw-lingaw lang na iya. Na? Gani, relax lang kamo dira sa liwat of the night kita tubtub-tak na stress sa inyo man mga lilisuan, sa inyo mga radyo, 684 kilohertz. Kag sa inyo man nga mga mensahe karon sa mabasa naton nga sulat sa inyo tag sa mga horoscope, sa inyo man mga reactions, good suggestions, aring itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-live naman via Facebook page, ang Action Radio Bacolod, ara man kita dira upod man sa tanan nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod. I-like kag i-share lang ang programa This Is My Life. Happy na ina ang inyo kubus nga alagad. Kag syempre ang iban pa gineton nga mga public affairs program kag iban pa nga mga balita nga matipon sa amon sa News Center na pwede gid kag pwede ninyo ina ma-share sa inyo man mga palangga nga tuya sa mga malayo nga lugar para nga mabulong man balang ila nga mga kahidlaw ang ila nga mga kapungaw sa ila sini mga ginatrabahuan nga tuya sa mga malayo nga pungsod makabati lang sila sang mga tingog halin diri sa Pilipinas, especially sa itong lugar diri sa Dekbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros sa Occidental Western Visayas masiling sila nga ay do nabulong ang kahidlaw ko sa pamilya ko. O, diba? I-share nyo lang, pwede nyo man sila tamyawon. Alipay na sila ang aton chat room. Pwede lang ninyo dira mapadala. And of course, man pwede kita maka-opdenize sa YouTube. Na? Search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod. Na pwede man ka makabisita sa website sa Action Radio Bacolod para makita ninyo mga dalagko nga mga balita nga matipon sa News Center 24/7, 24 hours a day. Na dira ninyo mabasahan. Kag may transistor radio dira pwede nyo lang na maklik abatian nyo man gihapon kag updanay man gihapon kita na log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kamusta na kamo? Ay, kamusta na kamo dira sa mainit naton nga panahon nga sulit-suliton ganayon dito Wilma nga mainit ang aton panahon. Pagkatapos si gulpi lang matulo-tulo si ulan, ting ibanda ka pinangat si ay nan ang ibanda talagsa lang gaubo pero gahagrak amo ina. Pila sa mga epekto ina sa mainit naton nga panahon. Tungod din na sa easterlies, local thunderstorms na manasiling naton kinahanglan maghalong gid kita mga anak. Especially ang aton mga kabataan, mga iloy, mga titar-titos, mga papa, kag mama, lolo, amligi ang inyo kaugalingon, amligan man nato ng aton mga kabataan sa dalagan sang panahon sa karon. Diba, Tita Wilma? Kag siniman nga hapon si Tita Wilma magabasa sang isa ka sulat inang pagpakigrelasyon bala sa parehong sa pareho neton nga gender. Now let's say babae sa babae, lalaki sa lalaki, pero may ara nga lalaki nga ang iya heart ba babae, na di may lalaki ang balatyago niya babae, may babae man nga balatyago niya lalaki. Daw something ara dira ang dalagan sang istorya sanggin padala sang aton sender from Barangay Tangob, Bacolod City. Gani bantayan na itong ina, kag hatag man kita sang aton mga maayo lang nga mga reaction kag suggestion para sa atong letter sender nga nagpatawag kay Ralph sa sininga hapon. Kag bantayan man ang atong text sa ka horoscope, paagi sa itong tag sa ka zodiac sign. Gani relax lang da, kag relax man para sa mga produkto sang Dr. Alfred's, na? Basta gani mga produkto sang Dr.
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Okay, hi and hello lang danay sa mga naka-online. Mayong hapon lang da ba? First honor gid. First winner gid si Ma'am Ana Sinoro. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Mayong hapon lang ko no. Yes, Rufino Era Gabino, mayong hapon man. Kanya I am watching. Okay, thanks for the big heart, Ma'am Ana. Kag good PM Tita We, paki-greet lang kami diri sa Sitio Obos, San Enrique. Please greet us via on air. Buena Flor family, Jaime, Balinsoy, Lupasi family, with my kids, Rins, Yani, kag Jade, with Hinablos Lens. Thanks gid Tita, God bless. Alin ka Inday, April Choi, Gaston, salamat gid sa imo, ana.
Ma'am Marjorie Ward, yes ma'am, good evening and good afternoon to you. Thank you so much. Kag hello, Ma'am Wilma, yes ma, Sir Melili Uligo. Good afternoon. Tita Wilma watching from Barangay Hagimit, Carlota City. Keep safe always. And God bless. Likewise, Sir Raymar Beranyo Lingoste. No, salamat gid. Sa Sinoro family, Pilar family nga naga-monitor always sa La Carlota. Madamo gid nga salamat and good afternoon sa inyo. Okay, Sir Melili Uligo ginatamyaw man siya. Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Chinky Dialegdo Noel Amar, and of course Sir Alex Montesa. Live sa 3.0 new version MM's Bunny Cafe sa Kalayaan Highway, Dormitel na Araneta Street, Barangay Tangob. Okay, Sir Melili, thank you. Gida. Hello, John Bailoses. Good afternoon. Ga-monitor lang kami, Bailoses family sang Avada Iskay. Sila, Mama Annie, Ricky, Rocky, and Chris. Hello lang dira mayong hapon sa inyo. At Tia Kim Iriman, good afternoon, little girl. The cute little girl. Thank you, gida sa imo, Ana. Salamat, gid. Kag, yes, salamat lang dira sa inyo. Kag kay Marian Chris de la Cruz. Marian Chris de la Cruz, thank you, gid, and good afternoon. So, yes, ara pahingabot po si Ma'am Virgie Alpinda. Good PM, Tito We. Present always kami diri from Celine Home. Stay safe and healthy always, Tito We. And God bless you and your family. Yes, salamat gid, Ma'am Virgie Alpinda, kag sa imo man bugos nga pamilya. Relax lang dira kay mabalik si Tita Wilma madugay-dugay. Okay. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,